Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes kitsa 16 na bulan sa Agosto tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyo nga aton talakayon para karon nga adlaw. Mga negosyante hindi pabor sa ekstensyon sang lockdown. General community quarantine with heightened restriction. Oy, diri sa Bacolod, siling ni Mayor Bing hasta pa Agosto 31. Health Secretary Francisco Duque, daway perang ulo ya, wala sang kwarta kuno nga nagkadto sa korupsyon. Ang mga isyo kag balita idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasangkagaw nga nagtapik sa aton kaalawasan. D3 Bayo tambal sa ubosipon kagilana tag 14 pesos lang produkto sang klinika di alternatibo. Kaginadulong man sa aton sang DTX 500. Ang DTX 500 nagatinlo sa inyo dugo nagasilig sa mga impurity kag toxin sa inyo atay. Nagabulig ini siya panubo sa inyo blood sugar bangod sa mga organic compound niya bisin, charantin, kag polypeptide. Gani kung mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, bangod sa diabetes, DTX 500 abyan ang pangitaa gamita. Adlaw-adlaw nga tanan, proteksyon sa pamalatian. DTX 500 mabakal na. Pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time la size 35. Ang mga negosyante Employers Confederation of the Philippines nagaupod ang iban pagid nila ka mga grupo ining aton mga negosyante ini sila hindi gid pabor sa extension sang lockdown kag pagpataas pang pang-alerto batok sa COVID-19. Suno sining mga negosyante dako nga halit sa ekonomiya kag madamo pagid ang mawad-an trabaho kung magpadayon ini. Ang lockdown suno sa ila hindi sabat sa problema. Dapat niya tun-an ini maayos ang gobyerno. Kung pamatian ta kahapon si Eco-President Sergio Ortiz Luis Jr. nagpalayag nga ang ekonomiya mas importante ini. Samtang nagapangabuhi kita upod sa COVID-19. Nya kinanglan balansihon ta ini. Kay kung magpadayon ini, lockdown dire, lockdown dito, dihamak nga negosyo ang magkalaputo, dihamak nga mga worker ang mawad-an trabaho. Hindi malain na magalong. Apang
kung sigiyon tang lockdown wala kag tuo, duha ng problema ta. Problema naton sa COVID-19 nga mahimo magkalamatay kag magkalamatay sa gutom. Amo ning palayag sa dalagko nga mga negosyante. Nya kinahanglan ang gobyerno magbalanse gid. Wala ya question. Ang kagaw upod na naton ina, hindi na matago. Pero hindi taman pagpabayaan ang ekonomiya. Kay kung pabayaan ta ini, kag sigihon ta ang hala lockdown kag lockdown, maabot ang adlaw, wala na sa negosyo nga mga tindog, kag gutom gid ang kunon sang mga worker. Hindi na naton pagpaabuton, mas lala pa nga matabo kung gut muna ang pumuluyo. Amuning tindog sang mga negosyante. Nya balansiyon ta lang, okay na ya ang proteksyon maghalong. Pero hindi man naton pagbabayan ang negosyante kag ang negosyo nga magkalaputo. Plus, kung magsirira ang negosyo, dako nga problema. Unemployment, mabaha ang wala sang trabaho, kag delikado ina para sa pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero
Bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Philippine Standard Time, las 6:43. Pwerte, siling ni Health Secretary Francisco Duque III, siling niya wala miun sentimo, wala sang kwarta nga nagkadto sa korupsyon. Amo ini, ang sabat niya sa palayag sang Commission on Audit. Suno kay Duque sa karon, ginatipon nila ang tanan nga mga dokumento, agod nga ipatag sa kuha ang findings ni sang audit report sa tuig 2020. Siling ni Secretary Francisco Duque, wala sang korupsyon nga natabo, kag ang tanan-tanan ara na lista, kag amo ini ang ila sini i-rekomendar kag iplastar sa komisyon o kun kuha. Di kahapon monitor naton purti man kon umarangka si Vice President Lini Robredo, iniya balantayan ini kon matuod nga ining mga bulong nga nagabili sobra 90 milyones mo. Suno sa Vice Presidente, iban expire na, iban manug expire na. Wala ya, ano na, pabahoon nga hindi mapanagtag sa masakiton, dihamak na kinanglan ang bulong, pagkatapos milyones nga bulong, ara lang sa budiga, sang Department of Health, ano nyo ina? Nagaka-expire ang uyang sa pundo. Kung matuod ini, kinanglan sabton ini husto ni Secretary Francisco Duque. Lantaon ta kung anong resulta sini sa hearing. Galing ting hearing, hasta malang sa hearing na kung kaysa. Ilabi na kay kuno malapit-lapit ka sa luwag. Kapila na ni arang kadahon si Duque. May pila na ka mga mamalida, ginaduso na parisayno na ara gyapon kapit tuko kay manti lapit kayo kay Presidente Rodrigo Duterte. Tikinanglan kon matagaan ini sang husto nga pala mangkutanon kun di nagkadto ang milyones kag ang mga bulong kag ang kagamitan nga wala mapanagtag sa tion sang pandemic. Amo ini sigurado gid nga kon mapamatudan nga husto, depende naman kung daw kapituko ka nga hindi ka ginmagalin sa pwesto kay malapit ka sa presidente, di ang aton di ang imo na lang konsensya. Makonsensya ning tao nga kon porte nang nagakatabo sa imo ahensya, sige ka gid pungko da. Pero kung masabat husto ni Duque, kagusto ni siling niya nga wala korupsyon, kag hindi matuod ining mga palayag nga nag-expire ang mga bulong nga wala magpanagtag, di okay lang. Sige ka sa pwesto mo. Pero kung mapamatudan, dili ta makita kapila na mo nga mga iskandalo ara gyapon kay manti malapit sa luwag. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Mabalik kami pagkatapos ini.
Madamo na sa aton mga kasimanwa ang nautdan sa tiil bangod sa diabetes. Madamo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutub-tub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay Sagsay ang mga kahintangan Responsable at ang balita Pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline.
Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon, Balita, Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas. Pala ni Mayor Leonardia nga ang implementasyon sang General Community Quarantine with heightened restriction sa siyudad sa Bacolod suno sa alkalde base man sa iya sinimando Ehekutibo numero 44 series of 2021 ang GCQHR sa siyudad sa Bacolod magalawig ini tubtob Agosto 31. Bangod sini suno sa alkalde magapabilin gihapon ang korpyo alas 10 ang gabi tubtob alas 4 sang kaagahon. Amo ini ang wala sang binagubag-o korpyo bakla na labi gid ang palainom alas 12 tubtob alas 6 kag pulo pareho sa nagligad nga mga mando ehekutibo sang alkalde sang siyudad sang Bacolod. So hulaton ta pitsa 16 subong Agosto 31 lantawon ta kun ano naman ang ipapanaog sang National IETF pagkatapos ang Agosto 31. Pero kung magpadayon nga magsarurot ang COVID-19 nga mga biktima, posible, base kon maganubo-nubo ang status naton dire sa siyudad sa Bacolod. Kabay pa. Tingimuon lang naton, simple lang, sigihon lang naton, tuman ang mga health protocol, may posibilidad. Base magnubo dire ang status naton kung quarantine ang paghambalan sa siyudad sa Bacolod. Depende nimo sa disiplina kag pag-upod kag kooperasyon sang pumuluyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:54. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic doon, ng traffic dito sulod. Ang continuous ring ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa.
Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Salanga, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,